Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Jesus minutos nakaligas sa tag ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Salawat mayad nga hapon na naman sa inyo taran. Isa naman ka medyo magalugal-umon nga kasisidmon. Akanay-kanay man ang tiyempo nato sa bundere sa maya surad sa nga Bacolod. Sa isa naman kaadlaw sa nga Webes. Pizza Jazz sa nga bulan sa nga Setyembre 2020. Inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Herobaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Nanong mga balita dapat naton tutukan sa balita lokal. Wala soktanay, wala bayranay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang konseho sa nga Bacolod bayara sang resolusyon nga pro-people. Makapumuluyo. Resolusyon nga ti kon basihan naton pabor sa mga Bacolodon. Ang pag-aayo kon pagpangabay sa mga kumbuyahan nga naghatag supply sa nga tubig kag elektrisidad. Ang Sineco kag ang Basiwa. Nakon pwede hindi anay magpanukot sa nga baleran sa ginakonsumo. Hindi anay mag-isyo sa nga disconnection kag ipaiway ang pagpangutod. Nakon pwede. Tugtog matapos ang subog tuig 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pinakarason way na sang iban, kundi ang ginasuprer nga krisis subong. Sang mga tao bangod sa COVID-19, ang hinugyaw palakpak may paaman gayuhom kag barangisi. Sang Bacolod nun nga mga konsumidor makitaan. Sa mga konsumidor sang Basiwa kag Sineco. Pero ang Sineco kag Basiwa, ang pamangkot diri ay mapasugot man. Una sa balita, una sa aksyon. Kung napulo padalman good news para sa mga konsumidor, apang medyo bad news naman para sa sining duha ka mga kumbuyahan nga nagasupply sang kabugnaw, nagasupply sang kasanag. Depende na ini sa Sineco kag Basiwa ang pagpangita sang pamaagi para nga hindi man mapektuhan sang tanto ang ilang sining nga operasyon kung jotay lamang ang mga nagabinayad. Sa mga lending niya, di niya pwede nga masuspend kay negosyo na. Yung mga lending company nga yawan sila sukot subong sa mga sa mga ginpautang sila. Kaya ang rason sa mga naghulam, COVID-19. Krisis sa COVID-19. Sa bahin sa nga Basiwa kag Sineco naman nga balita maka-aksyon, balikan ta parogyan sa sining palatuntunan sa mga konsumidor kon may inugbayad man lang
Kagkod bulo bastante malang ang income. Hindi na pagulata pa nga magtililingob, magsalalampaw ang balayran sa sunod sa nga pila ka bulan. Bangod kun magtingob kag wala sang kuloton sa ulihi. Basi ang basiwa kag sineko, magimot na lang bla. Nga mangutod na lang sila nga wala sang loy-loy. Medyo bulo balansihon taman ang sitwasyon subong. Kumo kay nagakonsumo kita, ako ikaw, kita taran, sang tubig kag elektrisidad. Dapat amat-amatan tama na. Bayad para layo sa isyo, kag likaw sa katol sa ulo. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bulig, tabang, kag ayuda. Bao mo ning singgitan umpisa pa kahapon sang Bacolenyo. Singgitan sang mga Bacolod nun nga apektado subong sang implementasyon sang Modified Enhanced Community Quarantine, MECQ. Mulamang hod lang ni. O kung medyo manggani, medyo kapid gigani sang ginatuwag nga lockdown. Ang gobyerno sang Bacolod may pag-akto nga ginhimo diri mga kaaksyon, bugas kag sulod anon, libre nga ihatag sa mga apektado. Agod makahapin-hapin man sa ilang siri nga sulok-sulok kag tiyan nga ti subong kalabanan bukagon, wala unod o kon nagaragook bangod sa gutom. Ang DSSD, isa ini sa mga ahensya makaksyon nga gintog yan nagod pati gayunon ang pagpanagtag sining ayuda. Pero agin na naman sa mga barangay kapitan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, unang hatagan amo ang mga yara sa ginatuwag nga public transport. Ang mga drivers bla, ay kalabanan sila may asawa, may kabataan na. Drivers ang pampasahero nga salakyan halin tricycad, e-bike, tricycle, taxi, kag POJ. Sa mga bus maka-aksyon ng Valia Car Transit, pwede man niya gabiyahe man subong galin di sila kasulod sa Bacolod City. Sa mga opisyal sa barangay, atensyon. Labi na sa mga barangay kapitan. Ari naman, putsanay, kinilo-kilo, inisipay, kag tagtaganay naman. Kita nga mga tao dapat magsigbantay diri. Bisan pa nga tuman kapiot sang sitwasyon subong. Basta tinguan talang nga makabulig kita pagbantay. Agod mapasiguro nga ang mga dapat hatagan abugid ang natagaan sa mga kapitan. Balaan man sa halos kalabanan nga kamuti nagaproblema man subong sa sitwasyon. Bangod kamong una nga dalangpan sa mga apektado subong sang COVID-19. Pero hindi nyo man pagpatami kahil mo non bla kag kabalanon. Nabisan may kaya, may kwarta, kag mayong pagpangabuhi. Kumo kay lapit sa barangay official, lapit sa kapitan, ginatagaan pa sa ayuda, kada mga dapat kag tutuod nga talagaan, ang mga ginatawag lang nga isang kahig, isang tuka, ang 1 day, 1-8, ang mga remedyo general, ang pisos-pisos na ginaganar kada adlaw. Amo pang ginabaliwala, alasigihan nyo na. Kaya kung may ara gani mga aksyon, na makatembre diri sa aton sa aksyon radio kag may mabakod nga ebidensya, nga daw sobra pas batobla kag salsalon kapag lawagon kag lawagon ko ginyangalan nyo. Para magdugang kasikat nyo. Sikat sa hindi mayo nga serbisyo, kundi sikat bilang manugtip lang sa mga tao sa lugar nyo Kag sikat na opisyal sang barangay nga wala sang pulos. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang taytay paragyan sa mga tao kag salakyan, pandemya sang COVID-19 digid makapugong. Sa pagpadayon sa mga proyekto sa Negros Occidental para sa mga tao, Gobernador Lacson nagsaksi sa groundbreaking ceremony sa 120 lineal meter na Himugaan Bridge
Taytay nisa sa barangay Bato Surad sang Sagay, groundbreaking pa man lang niya. Way pa maumpisahan ang konstruksyon. Ang pundo sa ron ginpaagi sa Department of Agriculture Philippine Rural Development Project. Ang makapulo sa proyekto, madabo-dabo man, kay sobra 4,000 ka mga household, busto ningon panimalay. 8 times na lang abi, kada household may 5 miyembro. Tinabot-dabo naman maka-aksyon, 20,000 ka mga tao makapulos ni. Pati mga kaiping ang mga lugar, nakabenepisyo man. Hindi man pwedeng siradaan, taran-taran pwede makaagi, di mga abaning plastada. Ang balor sa proyekto maka-aksyon, 76 milyones ka pesos. Ang gobyerno sang Sagay may yara sang bulig ang ginatawag counterpart. Nag-amot man sila 20 milyones ka pesos. Isa ka tuig balang hulaton ko na. Pwede na nga mahuman ang taytay, kag mahimo na nga malabayan sang sinuman. Ang iban, taytayan manayhan. Amo sa mong lugar to diri sa Negros mo, nga kinahanglan butangan sang taytay. Sa balita naman national or dugang gali nga balita lokal. Ang sa City Hall, MGCQ o kung MECQ, restriction, posible may adjustment. Medyo balo-balasahon nagawa ko sa mga baraha pa, i-plastar sang maayo. May adjustment, ang adjustment, pabugatan o kon pamag-anan. Way pa naton balaan. Alaban-laban guro pamag-anan isa, kabanti reklamos taos bungho. Grabe subong kadamo sa mga nagaantos. Dangod sa nga bugat nga restriction kag limitation sa sading implementation sang MECQ sa Bacolod. Hulaton tani mag-aksyon. Kung nanong matabo, nanong plastada siri sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita pungsod noon, artista kantuan ng ato sa nga patrol. Sa balita pungsod noon, isa lang munuhon ko. Atensyon sa mga elected public officials, mga salugoon nato na sila. Mga opisyal nga kung wala ang pagboto sa ila sa mga tao, wala ba na sila makapungko sila sa nga pwesto. Why di sila makaganit? Why sila makapungko kag nakaserbisyos publiko? Ang balita angot sa mga ginpasakaan panumbungon bangod sa SAP. Abi nyo nagtahaw-tahaw na ning SAP-SAP niha. Abi nyo nalipatan na ni sang gobyerno ha. Ari pa, buhi pa. Nagapisik-pisik pa kung sa mga isda pa. Priska pa ni. Nagaharaharaw sa mga pursa. Ang PNP nagsiling may kabugusan nga 211 ka mga elected na public officials sa pungsod ang subong. Ara pa nagalukdo. Ara pa nagapangatubang sang kaso. Hindi niya basta-basta kaso. Kay kaso kriminal ini. Bangod sa ginaaligar irregularidad, hindi mayo, kag sinindikato nga gawi sa pagpanagtag sa ning social amelioration nga programa sang gobyerno. Kundi may hearing ang House Committee on Appropriations angot sa budget proposal sang DILG para sa 2021. Tini mga public officials naton napaidalom ni sila sa DILG. Ang bago lamang nagpungko nga PNP chief, ang Ilonggo ni si General Camilo Casculan. Nagsiling nga may kabugusan nga 447 ka mga tao, ka mga individuals ang may kasog subong. Kung ataduhon ta, daw isda ba? Kung ataduhon ta mag-aksyon, 211 sa 447 elected public officials na sa 104 dabo-dabo gliyo mga barangay officials bugos ka pugsod niya. Kag 132 sibilyan, kalabanan sang sibilyan nagapati kita. Nadalahig lamang nisla ang kalabanan. Tangod kalabanan, sunod-sunuran lamang sa ila sini ginapangalagaran nga barangay kapitan. Una sa balita, una sa aksyon. Ala. May report ko baya nga nabaton. No? Dari sa aton sini nga lugar, daw may ara gid kuno nga madutlan mo. Hindi sibilyan kundi kapitan gid mo. Hala. Ang report mag-aksyon gin timbre diri sa aton, sakon, mautuman kuno kabakod sang ebidensya, pinasahi nga sahi sang ebidensya, kag hindi madugayan, may magwa gid nga desisyon, kag ang desisyon laban-laban suspensyon. Di ko masuspender ang kapitan, anong matabo? Ang number 1 kagawad, automatiko magabulos temporaryo. Daw may ara gid. Daw matabo gid. Sin
Uayhan. Una sa balita. Una sa aksyon. Yohom kamo anay makadali. Balita nga makapalamho kag makapalongo-longo dito sa Singapore. May isa ka babaye nga Taiwanese ginpreso sang 11 mana. Magsiling kita 11 mana sobra man 2 bulan ba? Ang sala sining babaye bangod lamang sa pagpangatsi. Nangatsi siya sa atubang sang security guard. Ang natabo babae magasulod kung tani sa Ion Orchard Shopping Mall. Samtang sa saringation may COVID-19 outbreak pa sa mga lugar, bulan sa Abril ni. Siyempre, ginbista pa mo, ginhearing pa, pagis korte, antes siya na sentensyahan. Pero ginusi sa isang security guard, pinamangkot, anong nationality animo iha? Ang sabat babae, nagkuha sa passport sa bag, nagsiling, I am China, I am Taiwan. Ang alan si Son Zhu Yen. May 46 anyos ang edad si. Ang district court dito sa Singapore, pamatbatan, sentensyahan siya. Mapriso 11 kasimana. Bangod lamang sa pagpangatsi. Nagpati ang security guard. Naginhungod sa sining babae ng pagpangatsi. Ikolbahan ang gwardyay. Hambalyalis China. Grabe, no? Ang sala pagpangatsi na priso gid sang 11 ka bulan 11 ka semana. Una sa balita. Una sa aksyon. Lasing ko'y Media Action Radio Philippine Standard Time. May balon tayo sige na nga to sa ring report sa patrol observation sa ato sa ring patrol. Labi na amang nalabayan nga dalan. Mga private nga mga salakyan na masuwata nyo na. Kung may aragin man sa ripasahe, ang purpose na hindi kay pagpasakay sa mga pasahero kundi mayara na sa importante. Naging kantuan ang driver. Sa patrol with Action John Diaz. Action John, mayong hapon best kabin. May nga panakson mo, may hapon sa tutaran nga mga kaakson, mas naglayo na gid ang bradahan sa mga dipasahay nga jeepney nga ang ruta patulong abi sa norte nga bahin sa syudad sa Bacolod. Kung mga aligasyon diri sa pilat ka mga nagapasaka abi sa mga pasero, gintay sol sila sa mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office, mga 100 metros pagit ang kalayoon action mo. But sa ringon, mas naglawig na gid, kung mas naglayo na gid ang lalakton siyang mga kaaksyon naton nga magapauli dito naman sa norte nga bahin sa syudad sa Bacolod. Kung wala, tikon ang salakyan abi dito lang asa sa may border, ho? Pero tigid action mark layo sila lalakton, labi na nga wala pa diri sila pasilungan. Kung wala ka preparado, kundi wala ka bitbit sang imo nga payong, wala ka man bitbit sang imo man nga kapote, kag kun nagaulan-ulan ka ngay siring hapon nga nagbunok ang ulan, ati basa kagid karabanan diri nagapanglakaton karon nga hapon. And then isa diri nila ka problema kay medyo kalayo-layo na gid sang ilang nga distansya action mo. Alin mismo sa point of origin nila kahapon, ito sa rin sila nagsugod sa ilang pradahan. Karon nga pon, ari nagidiri sila sa may area sang malapit sa may subdivision action mark, lapit na sa may La Costa Brava. Plus ang iya naman ka bus sang Ceres, mas naglayo lagid kay kalabanan ato na nag-standby sa may North Point, sa may Ayala Mall action mark, ang kalabanan nga mga Ceres bus, no, dito sila nag-standby. Sini nga po, of course, it's totally different ang life outside of Bacolod. Kumudriya sa may sunod sa Talisay, kaya especially no, pagwa mo na sa border, makita na naton nga kaligwana sa sitwasyon diri mga kaaksyon, no? Pero wala nagaling nga problema kay perti klaba sa lalakton sa mga kaaksyon naton padulong diri sa may area ginan mismo kung sa diin sila magasakay. Ang maayo lang ni kung may mga service vehicle, pero once wala ka service vehicle, abi nga gina-provide ang imong kompanya, di mapilitan ka magsakay sa jeep. So kung masakay ka naman bus outside of Silay City probably, kadto kabi Silay, Cadiz, Victorias, Manapla, kay bantang nga mga banwag kag syudad sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, pinaka-advise din na masakay ka na lang yung jeep going sa may pick-up point, no, sang bus kay layo-layo pagid, no, ang ilang distansya mga kaaksyon. But anyway, siniman nga mga hapon, naulano ng aton nga panyempo sa palibot sang syudad sang Bacolod, ikalabanan di dapat, of course, nakasuksok itong face mask,
naka-obserbar gid kaya tawag nga social distancing para ma-make sure no nga nagasunod sa tanan nga mga protocol nga ginapatuman sang aton nga mga otoridad mga ka-aksyon. May nagakomedy kiri nga series may hari case may mga bus di action man nga nagadiretso man diri no nagapapula pipe diri bla para masapo sa ila. So kagapon di ba dito kamo ho? Lapit kamo. Anong natabo? Anong ginubra? In pa sa ilo kami di sang mga enforcer kay iya pa na ako no ka Bacolod ng area. Okay. Sila gali nag-instruct ka mga isang. Oo. Okay, so meaning hindi na daw pwede bisan lapit-lapit na. Hindi pwede. Hindi pwede. Dakpo Lakpon yun kami nila kay diri man nila at sa amon may luwatar. Oo. Okay. Dinagiti ko ng taon, mga pila pa meters ang ginisol. Layo na gini, no? 100 euro. 100 meters. Okay, so may naglayo-layo na gid sa ang ilang lalakton, no? Anyway, sige, thank you, Kid Manong. Ang problema, nagid ang pasahero, nga galakat, layo, gid ilang lalakton, no? May mga bitbit pang kalabanan, may mga gabusong, no? May mga PWD. Amo na usually pinaka-problem kung na nagalakat, medyo malayo-layo. Thank you, Kid. Ipaano lang. Anyway, hindi ako action mo. Alin na dyan sa boundary sa Talisay, pasulod sa Bacolod ng Galinaka to? Oo, sa pasulod. Hindi, pagwa na action mo. Pagwa na siya, okay. So, kung magpagwa sila, like for example, bidikto lang sila ibilin sa ilang service bus or service vehicle sa may border. Oo. Malakat sila action mo, mga around 100 to 200 meters going diri sa may padahan sang jeep. Ina kung jeep ila sakyan. Kaya ang jeep usually ang ruta nila pakadto lang man Talisay. Wala naman nagalapaw pa sa Talisay. Kung magsakay ka bus, no, para sa series, nag-isol pagid ang series. Kung sa ari lang din sila sa Mila Costa Brava, sa pinaka-first nga entrance, subong ang kalabanan sa mga service vehicle, di ko na nag-transfer or nag-standby action Mars sa may Ayala North Point. Ka mas layo na gid, no? Hindi na siya advisable nga maglakat ka kung magsakay ka bus kaya para makasakay ka dito. Kinanglan mo na gid magsakay jeep ihapon sang Talisay, sumadoble gasto ka action Mars, kaya naglayo na gid sila. Kaya kinanglan nila mag-distance, magpalayo-layo, no? Hindi man nila kay Dubudlay kung driving nga area, may mobla wala sila ginasugtan. No, pero amo na ang isa diri ka ginapangayo lang sa mga dipasa mga operators, ka drivers sang jeep. Nga kung mahimo tanim palapit-lapitan sila ba lapit mismo sa may boundary or sa border para at least hindi iyawan ang mga pasahero action Marlon, no? Amo po kinadaan especially like example sila nga mga tirion maulanon ang aton nga Panyampo like even dito sa may south nga portions ng syudad pagbisita naton to karon nga po amo man ang dilema sang kalabanan ang ila pagpanglakaton sang mga pasahero halin abis may border padulong sa pradahan sang bus, pradahan sang jeep, kag pradahan sang double tire mga ka-aksyon. So pa mo na ang pinaka-sitwasyon sang dalagan sang trapiko kag sitwasyon diri sa may sa norte nga bayan naman sang syudad sang Bacolod karon nga hapon mga ka-aksyon. Ini nga dalagan sang trapiko bugos man sa gihapon tinadulong sa inyo sang Dr. Alfred Green Coffee ang Dr. Rekta sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una Sabado na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, salamat diri kita sa ato sini nga mga ka-aksyon sa mga walang sawang nakikinig palagi. Bao nagtinagalog na ba kita? Rose Guevara, Mary Jane Mendoza, Good PM Action Marlon, Apong Alagos, mayong hapon. John Ye, Got Ladera, mayong hapon. Bing Barillo, Good PM. Rose Guevara, mayong hapon Sir Marlon. Oliva Prado Gargaritano, mayong hapon Action Marl. Nining S. Serbo, hello po, good afternoon Sir Marlon. At sa tanan nga gamonitor watching here sa Talisay City. Stay safe always. Grace P. Lanada, mayong hapon Bacolod, watching from Riyadh. Raman si Jen Gabi Panizales, good PM, watching from Granada.
Eric Rojo Asiado, si Chi Rec, Gaboritor sa Quezon City, Metro Manila. Tamyaw yung mga taga-barangay Pandanon Silos, Murcia. Salamat, Action Marlon. Mayong hapon, Action Marlon, from Christian Roa. Si Heaven, good afternoon. Christopher Corsiga, Mas Mila, good PM. Minda Damin, Minda. Good afternoon. Always kid kami Gaboritor diri sa Kawayan, Negros Occidental, Great Codra, Agotinal Blues. Samahan ko'y Clark, Carl, John Clint, Panyang Andoy, kag Lynn Rose. God bless us. Jocelyn Aresibita Olak, good afternoon. Don Di Blanca, kay Migota Don Di Blanca mayong hapon. Untalan Pacheco Federico, good PM sir, please great Police Colonel Manaay, retired. Nagapamati gid kami subong sa office namon o kay retired Police Colonel Manaay. Shine Sanchez, mayong hapon. Jane Llanos Bilnas, watching from Green Plains Subdivision, sing Kang Bacolod. Lani Mitokwa, good afternoon, watching live from Isabela Negros Occidental. Romeville, Senyarusa Hinko, watching diri sa Murcia. Shout out kay Rabi Aysay. Kay Marnil Buenafe Pilaiz, tani tuod-tuoron na lang panghatag ang bugas nga maayo kalidad. Taga 1,890 lang ang sako. Bisan bugas lang, isa ka sako, lawig na ang madangatan, maayo na sudan na lang problemahon sa tao. Halin, hahamal ni Mar Neil. Siya Inonovea, good PM, Action Marlon Monitor. Roberos, may mayong hapon Action Marlon. Zinaida Tumayan, Mayo Manlo, Oisi Pasita, DSWD, hatag bugas sa mga drivers. Transport Group, hatag bugas, ambot, pila ka kilo. Kag ano pa nga packs para sa mga drivers. Kay Gutman nagidya ang mga drivers. Mary Jane Mendoza, Lisa Joy Ilon Amoroso, good afternoon. Zinaida Tumayan, dapat lang kay pila ka kilo lang bugas, hindi diya kasusiner dira sila. Pamilian nila di dapat pabiyahigid ang mga drivers jeepney ya transport group ni. Okay. Rosalie Canunoy Rivera, maayong hapon Action Marlon, watching live sa from Rosalie Canunoy Rivera, Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, Bacolod. Si Toto Bea Jonathan Gritya, si Mary Joy kag Baby Tantan, gapamatigid subong salamat. Jimboy Balambao Dofiles, may gintagaan kasap nga may mangga, gintagaan nga gaobra sa globe ang bana, ga-work ang asawa officer sa isa ka bangko, uy nano ini, kag may gintagaan man ang ginhatag sa iya, ginpapaderya sa balaya, diri sa handumanan. Papadera. Kaya man isla maluoy sa pigado? Ay ho. O Cheda Haruka, mayong gabi sir, Action Radio Bacolod. Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon sa Marlon, kag sa taran-taran nga Gaboritor. Idi Laos, good PM, Action Mar, kag kay Jan Gaboritor kami. Nanay Isabel, dari sa Cane Town, Victorias, thank you. Alexa Fuentes, mayong hapon sa Action Marlon, happy Thursday. Salamat. Marilo Villarta naman, good PM, Alex Fuentes. Hello, I am listening. Si Bugard Espanyola Season, mayong hapon Action Mar from Barangay Bata. Mary de la Cruz, I'm watching sa Villa Hirgon, Talisay. Mildred Hirdon Tahunera, good evening. Gardenville, Barangay Tagob. Oy, sa mga taga-Barangay Tagob. Jocelyn Libon Dispuho, good afternoon. Action Marlon. Jim Asokenyo, good PM. Shout out lang sa mga batch 78. Sa Poro Crossing 8. Keep safe. Sa Crossing 8. Nora Sandig Badillas, watching from Sigang Airport. Always kabaditor ako para ma-update man taran-taran nga news. Keep safe. Salamat gid. Las 5:43. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag
lisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable. Balikan ta ato sa ring patrol na tipon dugang nga balita ni Action Jan Diaz. Sa patrol Action Jan, sa balik ka report please Kevin. Aksyon Mar, nagpasalamat ang mga grupo sa mga drivers and operators dali naman sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa din panabot nga bulig agi ka naman sa lokal nga panguluhan sa sunod sa Bacolod. Ini matapos nga of course wadamo o tanan gid nga mga drivers sa mga dipasahe nga jeepney, tricycle, kag iban pa nga dipasahe nga sila kay sa mga anawad-an sa panangabuyan matapos nga ginpay dalom sa modified enhanced community quarantine o kung MECQ ang sunod sa Bacolod sumugod sa tong Martes nga adlaw Aksyon Mar. According diri kay Mr. Jesse Ortega, ang Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operators sa Negros o Conceston, nga tidako gini nga bulig sa mga drivers ilabi na nga subong nga panahon na wala gid sang karaman sang kuan sa ilang ginugbakal sang kalanon Aksyon Mar. According diri kay Ortega, do hindi masiling abing nga ini magka trespasser sa bilog nga bulan kasamtang ipay dalom sa MECQ ang sunod sa Bacolod, naglaom silang ini dako nga bulig para man sa bilog nga pamilya sa mga drivers sa Aksyon Mar sa idalom sang ilaraman nga hanay. Pero ang panawagan diri ni Ortega nga kung mahimo tani nga manghinpatas ang tagtaganay sang ayuda kag dapat tanan-tanan nga mga sahi sang drivers ang makabaton gid. According diri kay Ortega, kumo ipaagi sa barangay ang pagpanagtag sang food packs, ginalauban yang sisaon anay sang gusto sang barangay officials ang mga kung matutuod o kung ditimo bilang mga driver ang ilang mga ginpatagan kag ginalabel man mismo nga driver Aksyon Mar. Yari si Mr. Jesse Ortega.
naman batian si Mr. Jesse Ortega, ang Secretary General sang Sisto. Amo na iya nga panugyan nga kung mahimo pa ni kumo nga ang ginhimo o kung ginagamit nga biya ko na ginangit pa yung dada mga driver kita ni kuno bisan pa hindi ikaw residente o kung butante sang syudad sang Bacolod apang diri ka nagatiner sa syudad sa Pilanaka susunod sa pinakabulan kay diri ka nagapangabuhi abi mahimo kun tani nga madalaman sa panagtagan sang ayuda Action Mar. Sa piyak kabahin na nagparabot man sa pagpasalamat ang grupo sa United Negros Drivers and Operators Center Corondok sa DSSD ko Department of Social Services and Development bangod sa nga inisyatibo nga pag isa sa nga maging prioridad nila sa tagtagan sa ayuda sa resiling ko na ining mga drivers Action Mar. Ang panugyan lamang diri ni Mr. Diego Malacad sa General sang Undok nga kontani kon managtagid man Action Mar sang ayuda nga ngayuan gid nila no sang pila ka mga requirements kay para may maluan bala kun ining ginlista sa idalom sa mga nakabaton nga mga drivers lehitimo nga mga drivers sa may mga ORCR kay giban pagid nga mga papeles Action Mar ini para lamang kuno nga mga make sure gid nga wala gin politika ang palagtagan na isang ayuda sa idalom of course or other sa rain sang mga barangay. Action na mga muna si Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa Undok United Negros Drivers and Operator Center. Balik tagikan sa patrol ang kanibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon patayon Action Radio Bacolod saludo sa imo patayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan patayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Madayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong kalintangan. Responsable na pagbalita, kadahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio,
sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, Action reports after Benison magabalik na naman buwas. Magasunod na aksyon. Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman aksyon na Marlon Herboya. May ara kita sang nabilin na gid lamang mga kaaksyon nga 106 días na lamang Pasko na. 113 naman until sa tuwig nga 2021. Las 6:03 Action Radio Philippine Standard Time. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.